Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, 1:23. Ang oras. Mayong hapon na naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati inyo kubos nga lagad si Tita Wilma. Upod na naman ninyo sa sininga hapon sa This Is My Life. Martes nga edisyon, Enero 5, tuig 2021. Daw Martes nga Martes gid, pero ngayon man pagpangamusta kung okay lang panyagan nyo, ka? Kaina, kahit alauna 24, paman mo for sure ang iban dira nagahingapos pa lang. Ang iban ti nagapahunay-hunay na sa ilatag sa kanahamtangan. Gani sa kutuman sang aton malabutan sa aton pagpangalagad sa This Is My Life. Sa karon iya nga hapon, hi and hello lang para sa inyo. Okay lang. Sa gihapon, sa wala malabutan man sa aton greetings, Happy New Year. Happy New Year para sa inyo. Since ang Domingong adlogin patigayo na ang Epiphany, so ari kita sa Epiphany subong. Baintayan natin syempre, Happy Three Kings na sa aktong sa mga palangga man nga mga tagpalamati. Pizza 5 na subong, dali, nagidlang. Padayon man kita sa gihapon sa aktong sa ni Away. Away, gidya Tita Wilma, di ba? Sa pandemic ang COVID-19. Ang reminders ni Tita Wilma, tagsa kahapon ang aton mga health protocols. Kinahanglan padayunon ginaton ina. Ha, mga anak? Yes, Tita Wilma. Aton mga kabataan, bisan paano pa hanumdumon ginaton sa tagsa nga magwa sila kag kundiin magkadto kay mga anak ta subong daw kumpiyansa na gid sila iya magwa. Makigmeet o kung makikita sa ila sini nga mga close friends. Di kay may mga group study oy pwede bala ka mo ara lang no online pwede gid. Buga pangita gid sang rason para makagwa sa ila balay. Pero bisan kung magwa ka mo, i-observe gid naton mga restrictions ang mga health protocols nga dapat naton himuon. Ina para gid sa inyo, sa imo, sa ila, sa iya, sa aton tanan kaayuhan. Halong lang gid padayon naton ina nga himuon. Kag syempre padayon man kita nga nagapaidalom sa karon sa Modified General Community Quarantine. Nga muna nga why man kita nagauntat sa pag-remind sa inyo, mga anak. Kag sumod, no? Nasumuran pa kamo. sa iban, sa mga may ara, iya Tita Wilma, nga mga preparasyon, syempre nasumuran sila sa ila sini mga ara pa naka-stocks. Naka-stock sa ilang mga natago nga mga nabilin nga mga ginpreparar iya sang New Year. Ti kinahanglan kung may ara ginman amat-amaton ina pero nami gidya ang laswa sa sini nga mga tinion. Di ba Tita We? Ang laswa kag ang pinamalhan or pinaksiw. Adobo nga takukway namit gid na. Okay lang nga imagine nun talang na pero sa mga kauturan naton nga sa mga uma-uma ni nami gidra iya nami mga sudan, mga utan, labas nga pamuksiun sa inyo lagwarta kag laswahon
kanami gid sang sabor bisan wala na iya subak Tita we. Alauna 27 Action Radio Philippine Standard Time sa nambal ni Tita Wilma sa kutob sa malabutan sa aton pagpangalagad kag paglingaw sa inyo sa sininga hapon halin diri sa Dakbanwa sa Bacolod probinsya sa Negros Occidental. Yes, probinsya man sa Negros Oriental kag sa central nga bahin sa Negros. Happy New Year! Sa iton dira mga palanggaman nga mga tagpalamati sa isla sang Guimaras. Dira sa isla sang Panay sa apat ka mga probinsya, Iloilo, Rojas, Capiz, kag Antique, kamusta na ang inyo sitwasyon man dira? Ang dalagan sang panahon, ti amo na Tita Wilma, ino? Tungod man sining mabugnaw na, kag maulano na ton gihapon nga panahon. Hindi lang mapaktan, basta mabubo yung aton kalangitan. Anyway, sa sininga hapon hatag kita pila ka update sa dalagan sa aton panahon, pila man ka update sa nagakatabo sa aton palibot mga informasyon nga nasagap man ni Tita Wilma nga aton man i-share sa inyo sa This is My Life. Natungod sining pandemic nga aton ginapangatubang sa karon. Kag isa man ka mensahe na sa aton sa ni Messenger via Facebook account ni Tita Wilma. Isa ka homosexual ang nag-share man sang iya sini problema. Love. Ato na ginatagaan ligwa ang ila sini nga mga eksperyensya o kung ginaangkon nga problema sa ila man kabuhi. Pareho man nila kita nga mga tao. O galing, amo lang ng ila sa sitwasyon. Pero, anuman ang sitwasyon, anuman ang imo gender, pareho kita nga mga gintugas ng Diyos sa kalibutan. Pareho kita tanan nga may korason, nga may balatyagon. Basta gani may harta, may balatyagon, may emosyon, kag may kinamatarong nga maghigugma. Okay? Pero ano ba lang problema? Bantayan ninyo ina karon sa aton letter reading segment. Kag ang aton man i-share sa inyo sa sininga hapon ang sa aton FYI portion. For your information, di ba nagwa na nga may bag-o nga variants ng COVID-19? Bala makalalaton gid siya. No, may nabasa kita nga isa ka-item, no? Natungod sining new COVID-19 variant. Amo na ginapamangkot bala ini contagious or makalalaton? Na. Kagayaton man tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw, gani relax lang kamo dira. Senior citizen, aton mga elders dira, kamusta lang? Okay lang? O ba dumaluya-luya haw? Wa ay isikad-sikad ang inyong mga tiil samtang na nagapatong ina. Hulag-hulag, hindi pag-station or hindi sila nga mapahimunong lang kamo kay karon pag unat nyo na or pagkulo sa mga tuon nyo, agoy-agoy naman kamo dara, ha? Sige, updanay kita ni Tita Wilma karon nga hapon. Okay, sa sinianay nga bahin Tita Wilma gamay man nga pagpasiplet na itong sa aton sa ni panahon. Aton panahon niya karon nga adlaw, tungod sining ITCZ, di ba? ITZZ o kon Intertropical Convergence Zone. Amo ini nag-aapekto sa bahin sang Mindanao, samtang ang northeast monsoon naman amo ang nag-aapekto sa northern and central Luzon. Aminhan kag central nga bahin sang Luzon. Ina base man sa forecast sang pag-asa ngadto sa ni Weather Bureau. Kag ang bahin naman sang Caraga, Davao Region, Soxargen, sa Bangsamoro kag sa Palawan, magulugal umo ng ila kalangitan nga may lapta-lapta nga mga pagpanalithi, pagpanaguob ina tugas sang ITZZ nga posible kung magbaskog magaresulta man sa mga pagbaha-baha kag landslides ina dugang pagid tungod sang kasarangan kag sa tubtob mabaskog nga pagtupa man sang ulan. Sa piyak nga bahin sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, sa Aurora, kag Northern Quezon, magalumo na ng ila kalangitan. Yes, may mga pagulan-ulan man tungod sining northeast monsoon o kunamihan, pero wala inisang dako gid nga epekto sa ila. Ang iban pagid nga bahin sa Central Luzon,
Pati na sa Ilocos Region, kag iban nga bahin sa Calabar Zone, may pagulugal tubdo magalumon man nga kalangitan. May ara panalagsa nga pagtupa sang ulan tungod man sang northeast monsoon. Okay, kagang iba naman nga bahin sang aton sa nipungsod Pilipinas, magalumon nga kalangitan. Na pagulugal tubto magalumon nga kalangitan, may ara panalagsa nga pagtupa sang ulan inabangod man sang localized thunderstorms, kag may posibilidad man pagbaha kag landslides sa tiun sang mabaskog nga pagpanaguob. Ang Visayas kag Mindanao, kita makabatsyag kita diri sang makanay tubtob kasarangan iyang kabaskugon sang dapya sang hangin nga halin sa direksyon sang sidlangan pagkadto sa aminhan nga sidlangan. Samtang ang kadagatan naman ang mga balud sa kadagatan nagapabilin iya nga kasarangan lang ang pagdapya sini, hindi mabaskog okay kinahanglan. Kag maka-experience man sa magalumon nga kalangitan, pagpanalithi kag pagpanaguob tungod sa ICCC ang bahin sang Palawan, dala na da ang Calayan Islands. Kag diri sa aton ara tanglaan nyo lang dang langit no diri sa aton iya sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kay magalumon ang aton kalangitan, may mga lapta-lapta man nga mga pag-ulan tungod sa localized thunderstorms, kag ang aton sinitemperatura nga mabatyagan pare karon nga adlaw halin kaina na 24 degrees Celsius to 31 degrees Celsius. Pero diri sa aton sa Bacolod, yes, so medyo mapaang-paang. Si Haring Adlaw kaina nagbutlak alas 6:23 ang aga, kay magatunod naman siya karon sa hapon alas 5:40. So ina ang dalagan man sang aton sa ni panahon para iya karon nga adlaw. Kag gamay man nga pasiplat sa aton record na hinungod sa COVID-19 or coronavirus disease. Oho, ano ina, may nagaingaw. Bantayan naton kung ano ina siya. Diri sa dakban wasang Bacolod nami, kay wala kita bag-o nga kaso sang COVID-19. Nagapabilin ang kaso sa 5,600. Kag ang probinsya may anom ka bag-o, may ara na kabugusan nga 6,405. Ang bugos nga Western Visayas naman, ang bag-o ka mga kaso sa bilog nga rehiyon, 32. May kabugusan nga kaso ang Western Visayas, 21,726, pero sa sina nga numero sa 21,726, ang aktibo 788 na lang, tungod ang nag-alalayo, bago nga nag-alalayo, 41 nga nagdugang sa mga nagka-recover. May record na ang Western Visayas sa 20,277. Kag ang mga nadulaan sang kabuhi nagdugang duha, so may record na ang bugos ng Western Visayas sa 655. Base naman sa records ng Department of Health sang Pungsod Pilipinas, ang aton sinikabugusan nga kaso sang coronavirus disease or COVID-19, 478,761 na ang aton sa record. Kag sa 478,766 ang mga nag-alalayo diri nagalabot na sa 448,279. Kag base naman sa records sang World Health Organization sa bilog nga kalibutan, ang records ng COVID-19 nagalabot na sa 86,102,999. Amo ina ang worldwide record sa pandemic
ang COVID-19. So out of 86,102,999 ang mga naka-recover, there is 61,055,179 ang mga kabuhi nga nagkaladula amo na masubo kay bilog nga kalibutan mana mo na sobra isa na ka milyon, malapit na sa 2 ka milyon. Kay ang records ng World Health Organization subong 1,860,431 ang nagkalamatay tungod sa COVID-19. Sa ilo naman si Tita Wilma sa pihak nga bahin sa pila man naton ka mga updates sa gihapon may angot sa COVID-19. 10 to 19 years old, mga nagaedad bala, just 19 anyos, suno sa nabaton nga informasyon sa Department of Health diri sa iton pungsod Pilipinas, madasig kuno or madali nga malatnan sining bag-o nga variant sa COVID-19 pero ina nga impormasyon gina-verify pa sang Department of Health. Ay ng mga kabataan nga nagaedad 10 years old to 19 years old. Kay ina gintan-aw Manila no based sa isa ka pagtuon nga ginpatigayon sa mga experts didto sa London. Kay ti didto gini nag-evolve mo, di ba? Pero hambal ni Health Undersecretary kag spokesperson Maria Rosario Vergere, wala pa nila kag hindi pa nila pwede makonsiderar nga official evidence ang mga report tungod nga wala pa ina conclusive gid kag wala pa peer review o kung pagpamatuod bala na pagpamatuod sang iban pagid nga mga experts. Kay nga may mga expert may mga epekto na suno man sa report, may mga epekto ining gilayon nga pagpati sa mga nagagwa nga report sa pulisa kag dalagan sang kabuhi sang pumuluyo. Pareho sang nagwa nga ina nga report. Pila ka pungsod na ang nag-suspend sang face-to-face classes tungod man sa kabalaka sa kabataan, especially sa mga estudyante. Pero kung tan-awon kid, halos makalalaton gid ya, no? Halos gid na makalalaton kag nalatnan sang virus ang mga mas huben nga kabataan kay sila ang permi nagagwa para sa pagtrabaho, kadto sa eskwelahan, samtang ang mga nagaedad naman, or let's say aton sini mga tigulang, ang ginatapikan sang severe o critical nga mga sintomas tungod man sa kondisyon sang ila ikaayong lawas. Tinghambal pa gani ni Vergere, karon nga si Mana mahibaluan kung bala nakasulod na, amo nang aton gidya kinahanglan update kita, hindi man sili nga daw nagapraning kita sa siniyang issue, pero kinahanglan updated kita, no? Kinahanglan updated kita para nga kita mismo magkahalong sa aton kaugalingon, no? Sini nga si Mana hambal sang aton Department of Health nga mahibaluan kung bala nakasulod na diri sa aton sa Pilipinas ining bag-o nga variant sang virus sa pagwa sang swab test sa mga pasahero nga naghalin sa nagkalain-lain nga pungsod. Kag magluwas pa ini sa mga samples nga ginkuha sa mga nagpositive nga mga pasyente humalin sang Nobyembre kag Disyembre, no? Kaya karon ginapaidalom sa genome sequencing ang mga samples sa Philippine Genome Center para mahibaluan kung ari na diri sa Pilipinas ining bag-o nga variant sang COVID-19. Ari lang taya ano gay mahimo, takay ti ordinaryo lang ta nga pumuluyo ang paghalong kag ang pagpangamuyo nga kabay wala lang kag indi lang na amo lang na yang aton sinihimuon. Okay. Kag hambal pagid sang Department of Health, ari pagid niyo tungod sang holidays, bisan nga manubo suno sa ila ang mga na-record nga bagong nga kaso sang COVID-19 sini mga nakaligad nga mga inadlaw. Wala ina nagakahulugan nga nalutsan na sang Pilipinas ang pagsaka sang numero sa mga kaso tungod sa nakaligad nga holidays, ang Christmas kag New Year,
bantayan ginman iya sa aton gobyerno ang gulpi, no? Gulpiyada nga pag saka sa mga kaso tungod sa wala tuong pagtinipon-tipon, sinalusalo tungod man sa nakaligad nga holiday season. Christmas and New Year. Tingin na-expecta na suno sa ila ni Maria Rosario Vergere, no? Ang aton sini Health Undersecretary siling niya. Ila na man na ginapaabot in kaso por kaso. Magluwas madamo pa kuno suno sa iya ang wala nagakonsulta sa health experts ining holiday season para nga makapahuway man may ara pagid 14-day incubation period. Ang isa nga nalatnan antes may makita nga sento mahalin sa ito tungod dira na nagnubo gid man suno sa iya ang numero sang mga nagpositibo. Inabase man sa ila data nga wala pagid suno sa iya nagnubo ang kadamuon sang mga data nga wala nahatag sang mga laboratory sa gobyerno kay ti kabalugid kita na una na nga daan nga nagpahibalo ang Philippine College of Physicians kung PCP nga matabuin na sa pareho iya nga panahon nga ginmensyonar man sang Department of Health. Okay, Tito We, na amo ina siya gamay lang na nga mga informasyon pero kinahanglan gid no mamati gid kita kag kinahanglan aton man binagbinagon kag kinahanglan gid naton ang maghalong wala sang malain sa tawo nga nagapahanumdum para sa aton kay ina gid para sa aton kaayuhan. Hindi ta magkatakas na, okay? Yes, mga kabataan, magsunod lang sa ginapahimo sa inyo kay kabudlay gid na hindi gid kita sobra-sobra nga magkumpiyansa or magsalig. Okay, Tita We. 1:44, Action Radio, Philippine Standard Time. Sa aton anay dira mga kauturan sa inyo man pagkinanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulak, syempre, ara lang sa Johnny Dose Flower Stand nga nahamtang sa likod sang Bacolod Bay Center. Pwede ka mo magka-contact kung medyo mabulubud lang pagkadto dito para sa pag-inquire kag pag-order. Tawag lang ka mo sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828 para sa imo sini pagkinahanglan. Okay? Yes. Ara si Maymay o kung si Tintin nga mag-entertain sang inyo sini pagkinanglan sa mga fresh flowers. Sa sini nga bahin mga palanggan ito nga mga tagpalamati isaan ka flash report. Okay, so sinigabahin ni Sanica Flash Report halin sa aton patrol upod kay Action Jan Diaz. Action Jan. Ang nagluntad sinigid ang mga matanion diri sa area mismo sang barangay Takuling at Bansang Bacolod. Sining lugar sa isa ka establishmento komersyal sa atubang lamang sang Takuling Court bramo ng pinaka-landmark sa diri. Sa atubang sa diri may-ari diri na mga establishment, no? Hindi ko magsara do mga anom, inisira tanan ka bloke. Kasi nga matanion ongoing pa no ang pagpalong sang kalayo sa nagluntad diri nga sunog. Diri nga hapon aksyon na Wilma. So makitan diri nga mga bombero at yapo para nga pagpataya bisang kalayo diri mga tatlo mga bloke do mo gini ang apektado sa nagluntad nga sunog sa gid lamang hapon. Pero do man sang may nasamaran o kun pilason abi sa nagluntad sa diri nga sunog. Mamaton madistorbo bisan pang tagiya sa kay bagulan naton kin approach. Wala kinangagaw nila na ilang mga gamit ka masalbara subong nga mga tanion. Kung makita naton ang sulod sining bloke may mga sako, may mga light materials kani sulod. Ting folks nga so bago ginamang pero siglaman nga nakaresponde ating aton nga mga otoridad. Gilayon man nilang amat-amat ating nga nag-control sitwasyon diri pero do wala pa man nakadeklarara sang katapo sa Bureau of Fire Protection Bacolod nga under control na nagluntad nga sunog kay para ipadali ang ilan man operation no ang pagpalong sang kalayo aksyon Wilma.
malantaw na to diri sa area, may lang kay wala naglapta bala sa ipan pagigya mabloke. Ano man wala may nakaplastar sa actually ari sa tunga gid. So naton ari gid sa tunga ining mga bloke dali na mo subong ang kita naton nga do nasunog sulod sa wala kag tuo kung sa piyak kami niya why sa may naka-display action na Wilma, lang kasi wala man nag-laton sa piyak ng mga building pagid. Sana ni siya ka one-story building lamang siya ning area and then kung ano na ton do block kasi do studio type nga sitwasyon action na Wilma and then may roll-up doors lang sa ate. Kaya na medyo siguro na budayan pa sila sa pagpasaka nakiti na tingwaan nila buksan ang mga ginapapiswitan subong nila sa tubig. Kalerto man tanan nga mga katapo o kon mga emergency responders ang iya ka BFP, mga volunteer fire brigade ka-responde man sa area action na Wilma no karon nga hapon magisa sa aton nga area action na rin si Chief Inspector Publio Buboy Botenya bago na naton na istorya man patayin pa sila sa pagkuha o pagtipon sa mga impormasyon angod sining sunog na nagduntad sining hapon. Okay. Action Jan. O nadula sa itong linya si Action Jan Diaz. Kaya para man sa informasyon sa itong sining mga palangga nga mga tagpalamati nga nagawpod sa itong sa sining hapon. Amo to na muno ni tawe kay na nga may manabatian kita. Ba? So maisa iya kasunog ang naglunta dira sa bahin sang Barangay Takulin. So, 3 ka bloke nga apektado base man sa report ni Action John dira sa bahin sa Barangay Takuling, no? Malapit iya sa may barangay sa may Takuling Court, no? But anyway, sa apektado nga ini nga mga bloke, hibaluon man naton kay tiara naman ang aton sa Bureau of Fire Protection mga fire trucks nga nagresponde para nga mapalong. Pero wala pa ini madeklarar nga under control na. Kag, yes, ada sa Action Dyan, wala na. Okay, so sa dugang sining mga informasyon karon dugang nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection any development angot sa siniiya nga sunog nga naglunta dira sa bahin sing Barangay Takuling bantayan lang naton iya dugay-dugay man in case gid man nga may development angot sa amo nga report. Okay, alauna 50 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang ka muda mga palanggan aton nga mga tagpalamati. Mabalik pa si Tita Wilma. Ada siya? Okay, balikan na natin sa Action Dyan. Action Dyan. Action na Wilma, nagapatigayan karon sa mapping operation. Po sa Bacolod, Ocon Bureau of Protection Bacolod. Kining sunog no sa diri sa lugar mismo nga kung sa resulta ng sunog Action Wilma. Makita naton actually may mga gamit kini mga panapton to sulod sining bloke mga taplogid galing kay ang sa tunga wala amo gining daw damage ibisan pa ang kisame daw mo gining na apektuhan Action na Wilma no. Kung naton diri sa area malaki nga gaw Manila ang ilang mga gamit papagwalakip na ining isa ka computer shop kag electronic repair services nga yari lamang sa tupad kaning lugar o considering sa tupad mismo sang bloke nga nasunog sining hapon. Ginapangita pa naton subong kung available na si Bacolod City Fire Marshal Fire Chief Inspector Publio Buboy Botenya kung ano ning impormasyon nga ako na detali ate sining naguntad pa na nga sunog sining hapon Action Way. No, kung diri sa area ang ibang nga mga volunteer fire brigade actually ganun nag-pull out na ikan diri sa lugar hindi ang mga kanila nga under control ang sitwasyon no check sa atin kung may mga lugar pa dito sila no? Pero sini nga man tani on na niya under mapping operation ginalantaw na lang nila ang sulod gid kung ano na di siya wow ang sa tunga gid ano na da sa Asta Canada. Do bodega. The bodega. Bodega. Mga bayo, mga RTW or okay. Okay. Sige. Okay. After may mapili kay impormasyon nga nga nabaton, inigiling nga lugar.
bodega inisa, no? Stock room sa mga panapton, mga gamit sa iban pa, no? Dito man mismo umpisa ining tunog kiniban nga hapon action Wilma. Karon na, tingbon na lang kay daw hindi pa natin din makita na presensya ni Bacolod City Fire Marshal Bugoy Potenya na himo ongoing pa ang ilang investigation action we. Ang dugang karon nga update kay impormasyon na gang tanan sining sunog nga nagtuntad sining hapon diri mismo sa area sang dalan na Takuling Road, Barangay Takuling Surat, sang Bacolod Mabatian sa pila ka mga news and public affairs program sa Action Radio Bacolod. Plus report gikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa sa Action sa Bacolod Action Radio. Okay, so nabatian naton si Action John Diaz nga nag-report gikan sa lugar sa diin nagluntad ang kalayo dira sa bahin sa Takuling Road nga sa diin ang isa ka establishmento komersyal dira nagluntad ang sunog sa tatlo ka mga bloke sini, no? So ginapatigayon sa karon ang mapping operation kag sa dugang paggid nga investigasyon kag sa resulta man sa investigasyon kung ano kadako sang kahalitan tibantayan man naton ina sa pila neton ka mga public affairs program. Relax lang, si Tita Wilma magabalik pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Okay, hi lang daran. Hello, kay Martin Aliling, nagapod sa aton karon nga hapon. Yes, mayong hapon lang dara sa imo kay inday Cory Vidaha, mayong Udto watching from Kuwait. So good morning sa imo, na? Good morning para sa imo ka dira kay tidiri sa aton sa Pilipinas afternoon na Alex Montesa, Tita We, mayong hapon. Sa liwat po sa programa mo ka sa kalalawran kag kahanginan. Salamat gid. Ngayong hapon, Tita Wilma, pag-greet ko lang mga Herona family sa Maaw. God bless gid. Halin ka Inday Gina Hirona Fernandez. Yes, good day, Day Wilma. Mami Diana Consolacion, hi and hello lang dira sa imo, na? Salamat gid. Grace Tanda, mayong hapon sa tanan from Tangog. Tita Wilma, monitor lang from Murcia. Athea Kim Eriman. Patamyaw naman sa akong brother nga maestro, Sir Jonathan Halyurina. Happy birthday. Salamat kid tita. Yes, kay Sir Jonathan Halyurina. Happy birthday to you. Nan. Halina sa kay Linodge Anerolaj. Parte Halyurina man na siya, no? Junel, no? Junel, tsakto? Yes. Tawi, good afternoon. Lani Traybal, kay Rowilyn Salvador Alimaco. Patamyaw ko na lang sa imo abyan nga ikaw bala Alex Montesa abyan nga mo permiga upod sa programa mo Guillermo Clarito kag sa tanan nga tagpalamati sang Barangay Buena Vista Hibong Pontevedra. Madamo gid nga salamat. Okay, balikan ko lang na karon Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
batian. Stasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. 9 Action Radio Philippine Standard Time. Standby na para sa iton basahon nga mansay sulat para iya karon sa Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig. ang ito na basahon sa sininga hapon, wala ko, agya si Francine, na? Basta ang iya sining, account name, hindi ko lang pagbasahon. Tagaan talang kasang lain nga ngalan, na? Si Francine. Si Francine, siya si Tawe. Namo lang na siya. Ang iya sinimensahe na sa aton messenger, nagasiling, maayong hapon, Tita Wilma. Ahay, may ahay ginaya. Ahay, I'm a gay, Tita. Gusto ko man i-share ang akong problema sa karon. Kabalo ko. Sala maghigugma sa isa kalalaki, Tita. Tawgon ta ka kay Francine ha, ako na lang na mabutan. Okay. Tita Wilma, nahulog ang balatsyagon ko sa isa ka lalaki. Nga, friend lang man tani kami sini nga duha, tita. Kaso, sa sobra niya ka sugat sa akon kada gabi sa balay, kay kuno boring, kag problemado siya. Ti ginaopdan ko man siya, tita, tungod friend kami. Kaso, Tita Wilma, gadugay, kada kadto niya diri sa balay, nabatsyagan ko, nga na-develop ako sa iya. Tapos ginsugid ko na sa iyang ako na batsyagan, nga palangga ko siya, nga gusto ko siya. Ang sabat niya sa akon, okay lang, wala kaso. Basta salig lang sa akon. Dira, gid ko nagpati, kag nangin malipayon,
sa hambal niya nga ina, Tita Wilma. Tapos ako man niya, siguro kay palangga ko gid siya, ginhambalan ko siya nga tani, tagaan mo man ko time permi. Kag kada chat ko dapat, reply kagidayon. Amo na kada adlaw, ginapabalik-balik ko hambal sa iya sa chat, tita. Siguro natak-an na siya. Sasagay ko kulit sa iya. Nangakig siya guro. Kay daw, kalain na gid sing nabatsyagan ko. Nga daw nagapalayo na siya sa akon. Tita Wilma daw mabuang ko. Palangga ko gid siya. Wala sang adlaw nga wala ko ginahulat ang chat niya. Ano bala Tita We akon himuon? Kay kada adlaw nasakitan gid ko manumdum. Makita ko nga online siya. Pero wala siya ga-chat sa akon. Wala man siya nag-reply sa akon. Dapat lang bala nga i-block ko na lang siya tita sa FB para di ko na siya makita pa? Advice be Tita Wilma. Thanks God. Palihog lang, hindi pagluwag ang ako name from Himamaylan. Salamat. Okay, Francine from Himamaylan. Gintawag ta ka nga Francine. From Himamaylan. Una kaginagin hambal ni Tita Wilma. Wala kita nagakontra kung anuman ang gender sa isa katao. Basta ang tao may heart, may balatyagon, may emosyon, kag may matarong ina nga maghigugma. Yes, ginarespeto naton ang mga pareho ninyo, ang mga homosexual, ang mga gay nga mga pareho ninyo. Kay may matarong man ka mga mabuhi diri sa kalibutan. Pero anak, kinahanglan, makahibalo gid kamo kung ano ang inyo matarong kag kung ano ang mga limitasyon nga para sa inyo. Yes, may matarong kamo nga maghigugma sa nahambalan ni Tita Wilma. Pero dapat nahibaluan nyo permi kay ti kung agi ka man, sakit pamatian nga agi, no? Pero realidad ina, kung agi ka man or tumboy ka man, kabalugid ka mo sang nagakadapat para sa inyo. Matamis, matudtuod, kag pure kung magpalangga, pero mapintas naman kung sakiton ang balatyago ninyo, kag kung kamutuntuhon. Not necessarily nga nakambal ni Tita Wilma nga mapintas ka mo in action, kundi mapintas ka mo kung magbalos, hindi man physically, pero sobra. Kay nakita naton ang mga pareho ninyong matudtun nga magpalangga, pero kaluluoy ka mo kung imaltrato man ka mo sang mga tao, nga nagapalangga sa inyo kag nagapangindi na sa inyo. Masakit man ang kamaturan pero we don't have any choice. Pero tan-awon naton ang realidad sa iton kabuhi. Kabalugid kita kung anong padulungan sa tanan. Ang lalaki, lalaki kid. Kag ang babayi, babayi kid. No matter what, mangita gid ina iya sang babayi, kag mangita gid ina iya sang lalaki, di ba? Amo na siyang realidad nga dapat ninyo atubangon kag batunon. Maswerte ang mga pareho ninyo, tumboy ka man, agi ka man, nga may magahatag sang pure nga love para sa inyo. May ara sina, kita personal man nga nahibaluan, di ba? Ginapalangga siya sang babayi hasta subong. Na nag-adopt sila, isa, duha, happy family sila subong. Tumboy kag babae nga nagapangabuhi. May ara man nga agi, nakapangasawa, di ba? Damo na subong, bisang sa mga celebrity naton.
Agi, nakapangasawa, may kabataan, successful ang kabuhi. Basta nagaintyendihanay, kag mabaton ang kamaturan, kung ano nga klase ang imo partner. Kag hindi ka lang, no? Hindi ka lang paglapak-lapakon. Hindi pagtamayon ang imo pagkatao. Siyempre, kung pareho ninyo nga, let's say, kung ikaw isa ka homosexual, let's say, abi-agi ka. Kung agi ka, kag mag-decide ikaw nga magpangasawa, nag-commitment ang girl sa imo nga pamanahon ikaw sa pihak sa imo matudtod nga pagkatao. Kinahanglan respetuhon mo man ang babae. Kag kinahanglan kontrolon mo man ang imo kaugalingon. Nga hindi ka maghayag man ka magpakita sang imo nga abilidad sa paglupad. Kay ti paano paano kung magbungang inyo pag-upod, ang inyo relasyon, ang inyo kabataan sa ulihi. Nga dapat proteksyonan nyo man. Nga dapat bisan amuin ang inyo matutun nga pagkatawo, mapabugal kamo sang inyo kabataan sa ulihi. Diba? Amo man lang na mo respeto, matutun nga pagpalangga, responsable, do something na amo sina. Importante ina. Ako yung wala ko siling kanubo sang pagtulok mo sa mga amusin. Ay, sa realidad subong, ang mga homosexual, ini mga miyembro sang LGBT community, ay naga-explore, naga-excel ini sila sa kundiin kag kun ano man ang ila sini career. Hindi ini sila mga lahog-lahog. Kag may ara gin man iya nga mga matarong. Kag seryoso. May ara iya siyempre nga ining nagaladlad nga wala sa lugar. Maluoy ka lang ni sa iban kung kaisa nga mabiktima sang kapintas, na? Nga pintasan sang ila sini partner nga lalaki nga pure. Kay ti masalapuan nila ya ang mangin partner nila nga lain ang ginalagas sa ila, kung ano ang mahatag, kung ano lang ang ara sa ila, amo nang ginalagas, nga kung wala na puwersahon, pagkatapos sakiton, naluoy ko na sa ila na. So, sa tutuod lang, gani mga anak, amo nang hambal ni Tita Wilma, kinahanglan, kung magpakigrelasyon kamo, kabalo kamo, kung ano kamo nga klase. Ha? Kabalo ka kung ano ka nga klase sang tawo, amo nang imo pagkatawo. Nga kinahanglan ipreparar mong imo kaugalingon kung ano ang mangin resulta sinatanan sa ulihi. Maswerte ka kung unungan ka, kag mag-unungay ka mo, tubtubuhi ka mo. Di malas ka kung after 3 or 5 years o pila pa katuig, wala na siya kuwaon sa imo, bayaan ka, kastiguhon ka pa. Kinahanglan ready ka gid. Ang kaugalingon mo preparado sa kung anuman. Na? Nga maging resulta sang imo himuon nga desisyon sa pagpakigrelasyon. Hindi na iya lahog-lahog. Daw igambol mo yung kaugalingon mo sa pareho mo nga lalaki mo. Gani, balikan ko ining si Francine sang himamaylan. Insakto ka to, masakit sa balatyagon mo, masakit sa balatyagon mo, pero husto ka sa imo desisyon. Himo nga tawi hagay kog tas hindi sa tutuod kay gusto ko ginimuon mo i-block siya sa imo FB. I-block siya sa imo FB account para hindi siya makapadala mensahe nga makainsulto sa imo pagkatao, makasakit sa imo pagkatao, may nangawala ka sa may makita. Wala ka sa may makita nga kung anong i-post niya dira, paila-ilaan ka sa kung ano, para hindi masakitan ang balatyagon mo. Kaya hindi ikaw gihapon ang masakitan. Tuod, amo na nga kung may kaluoy ka sa kaugalingon mo, friends, since ang himamaylan, kaaluoy ang kaugalingon mo. Proteksyon ang kaugalingon mo. Ipakita sa iya nga hindi ikaw amo sina nga klase sang homosexual. Paninguha kaya para makita niya sa ulihi. Nanubuan siya siguro sa pagkatao mo. That's why nga mo nang ginhimo niya. Pero girl, move on ikaw.
Masakit ba tiyagon dumabuang ka man tungod sa gugma mo nga nabatyagan sa iya tungod sa amo nang hambal mo dumabuang ka kasakit ka kalaing sa pamatyagan mo nga ginapalayuan ka niya batunon mo ha kay tias ta ka lang dira wala ka mahimo kay lain ang iya ginapangita ha amo lang gid na kay isa pa bisan amo ikaw sina kabalo ko may faith ka man kay God. Nagatuo ka nga may Diyos ang kalibutan. Why not abi nga i-divert mo ang imo sini mga intereses kagang imo sini ang imo sini mga kalingawan sa mga activities sa inyo church. Dira ka kag i-focus yang imo nga bugos nga pagkatao sa pagserbisyo sa Ginoo sa Ginoo. Amo man ako sini, bisan pa kamalauton ko nila, kay amo ni akon pagkatao, itugyan sa Ginoo, kay buligan kaniya. Tandaan mo na iya, pabayiin na lang da siya. Amo lang na ima-advise ni Tita Wilma, para nga hindi ka masakitan, kag para maka-move on ka, sa nasiling na ni Tita Wilma, ha? Dula at tanan nga mga connections mo sa iya, contact number sa imo cellphone, delete. Hindi pag i-memorize, kabisan i-delete mo kung memorize mong iya cellphone number, amo man na gihapon. Delete pagkatapos sa Facebook, i-block, tapos imo number, kuha ang SIM card, ihaboy. Kung ihaboy, makitaan pa natin tawa, di ba? Sunog ka kung masunog mo, whatever nga mahimo mo para malimtan mo ang tanan. Bakal ka bag-o nga SIM card. Para madula ang tanan nga communication mo sa iya. Para amat-amat mo mabuligan ang kaugalingon mo nga maka-move on sa sina nga sitwasyon. Francine sang hinigaran, himamaylan, I'm sorry. Salamat gid para sa imo. Salamat gid sa pag-share mo diri. Hindi lang ikaw nag-experience sina. Hindi lang agi, tumboy, transgender, whatever, basta miyembro ikaw sang LGBT, kadamo sa mga ma-experiensyahan ninyo nga mga masakit. Wherein kinahanglan, preparado ka mo sa kung anuman nga inyo mabaton nga mga pagpakamalaot kag pagpakanubo. Ipakita sa kalibutan nga ang tanan alalangay, nga ang tanan may balatsyagon, nga ang tanan ginahigugma sang Diyos kag ginapalangga sang Diyos. Okay? Salamat gid sa imo. Okay na Tita Wilma, sa mga kauturan na tundira kamuman kung gusto ninyo magpadala sa mga istorya ninyo sa kabuhi, pila lang kabahin o isa kabahin sa inyo kabuhi nga nakahatag sa inyo sang leksyon o kun inspirasyon o kung nakahatag sa inyo sang problema. Luyag man ninyo pangayuan sa personal nga opinion ni Tita Wilma. Nakatag sa inyo leksyon o kung inspirasyon man, pwede ninyo ma-share. There is This is my life. Kaya na magamit man nga inspirasyon sa iba neton nga mga palangga nga mga tagpalamati, kag makuhaan man nila sang leksyon. Sulat kag ipadala there is This is my life, DYEZ, Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Para hindi ka mabudlayan, ada man nga itong sa Facebook account para kay Tita Wilma Langgyan na may send message dira, pwede mo na mag-click, kag pwede mo lang dira ma-type, kag ma-send ang mga matalang ni Tita Wilma makabasa sina. Pwede ninyo maihinagong inyong ngalan kag inyong lugar. Proteksyonan, manaton ang inyo sini personal information, ang inyong identity. Alas 2, just a shot, the Action Radio Philippine Standard Time. Yes, isa ni kaprodukto sa
Para pag Wilma, pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Aha. Hi lang and hello dira kay Zoraida Lucero, no? Mga kapmabaw, good noon. Mga ka-aksyon lang, action balita, always listen to number 1 radio station. God bless you. Okay, salamat gid. Lani Traybal, good afternoon to my best Mari Lucilo in Baris Morsha. Watching live Tita Wilma from Cansilayan Morsha, Lani Traybal. Dira sa Cansilayan Morsha, dira kay Melanie, kag kay Lipper. Na mayong hapon lang dira sa inyo tanan-tanan. Annabel Garcia, Tita We, kamusta? Happy New Year. Yes, thank you, Ged. Miguel Nambong, mayong hapon Tita Wilma, Lea Cordova, watching from Manila. Tawi, ginapreparar ko na ang inugpadala kong istorya sa imo programa. Preparar na da. Bayo hindi siya isa ka oras ko nga basahon ha. Malipayon ako sa pagbaton sa mga laygay mo. Baw. Kag sa mga tagpalamati sa magkahang mga programa sa tuig 2021. Baw, ikaw bala Alex Montesa ho. Anyway, thank you Ken. Good day Tita We, present from Singapore. Keep safe always. Love you Tita. Yes, Inday Jean also sir. Happy New Year lang sa imo da. Thank you Ken. Advance Happy Three Kings from Miguel Nambong. Happy Tuesday, Tita. Good afternoon sa imo kay sa tanan nga ara sa station. God bless and keep safe. Yes, thank you, Gid. Anthony Jones Savilio Siblano. Salamat gid sa imo toto. No? Afternoon, Tito Wilma. Greet ko lang happy birthday sa hinablos ko. Rizal May. Napaton Guanzon sa barangay Ginpanaan. Moises Padillani. Yes, salamat din and God bless. Maricel na Panton Alik. Yes, happy birthday kay Rizal May na Panton Guanzon. Kahapon advance to nga greetings na. Hello Tito We, good afternoon. Nice looking you. Ikaw gid na mi ang gigubla na sa imo mo. Sa gihapon watching live from FB from Selene Homes, Barangay Estefania. Keep safe Tito We, ha. God bless you always. Miss Virgie, thank you kid. Ma'am Vanessa Mayo, watching from Minnesota. Hello to ARFC. Thank you so much. Good PM. May sunog naman. Ruby Rosmi ho sa may barangay Takuling ayon na. Mayong hapon Tita, mamangkot lang kami kundi nang sunog kay damo may gaagi diri sa Takuling and may Kachua Roskilio. Dira ayon malapit sa may Takuling Courts sa report ni Action John. The commercial establishment ina may 3 dira ka bloke na pero under control naman na agi mga fire truck okay dining sunog cherries okay relax lang kamo daan nay balikan ko lang kamo dugay-dugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Alas 12
2:23 Action Radio Philippine Standard Time. Tita Wilma, ano ang aton ma-share sa aton mga palangga nga mga tagpalamati sa siniya nga hapon para sa aton for your information? Ini nakakuha gini sa akon interest. Nakakuha ini sa akon interest kay gusto ko man nga ma-share sa inyo ini natungod sa bagong nga variant sa COVID-19, di ba? Kung ano bala ang mga informasyon siling nila tuod na nga makalalaton gid man siya or tuod na nga mas siya nga makalalaton na ining bag-o nga COVID-19 variant. Actually, isa ka bag-o kag ano ganito isa ka bag-o kag makalalaton nga variant sang COVID-19 virus ang nagalapta sa karon na wala pa so far ina diriya sa aton sa Pilipinas pero hindi na kita iya maghulat kag hindi gid kita iya magpabaya, di bala? Hindi gid kita magpabaya kag hindi gid kita magkumpiyansa. Naglapta ini sa may Colorado kag California sa Estados Unidos sa US na pira ka semana matapos nga nagdamo man ang kaso sini sa United Kingdom. Una ini nga nagwa, nga una ini iyan na dito, natabo dito sa United Kingdom. Pagkatapos Colorado kag California, ara na. Actually, ang una gini nga gin-report isa ka lalaki, pero ina siya wala bala history. Wala siya history nga nakabiyahe siya na amuning una nga nakalaton, nakabiyahe sa iban nga lugar, sa iban nga pungsod, sa ila lang gito sa UK. Na sa report man sa report ni Dennis Thompson, ang Health Day reporter nga ini pabutyag sang mga expert, sa mga doktor sa pandemic frontline nga dapat hindi gidya magpanik ang publiko. Pero kinahanglan gihapon ang duga nga paghalong para nga malikawan nga malatnan. Pareho bala sang aton ginahimo para malikawan kita nga malatnan sining COVID-19 kag ini naman ang bag-o nga variant, especially no didto ni sa ilaya kay wala pa ni sa aton. So ang ginahimo nila didto, gina-remind man sila para malikawan nga malatnan man sila sa gihapon ang mga health protocols pareho sa ginapahimo diri sa aton. Ang masami nga pagsuksok sang face mask, ang face shield kag mag-social distancing. Ang hambal ni Dennis Thompson, mas peligroso kag mas madasig iya nga makalaton ang mutation nga ini. Mas madasig maglaton ining bago nga variant sang coronavirus. Kay hambal gani ni Dr. Robert Glater, isa ka emergency medicine physician sa Lenox Hills Hospital sa may New York City. Siling niya, while the new strain is more transmissible up to 70% by a recent analysis na, siling niya, mas madasig iya nga maglaton, the mutation itself has not previously been thought to be more virulent. Inang botsilingon bala virulent able to cause harm nga makahatag peligro sang sa bag-o nga strain nga ara sa karon sa US kag sa iban man nga pungsod. Te wala man ebidensya nga ining bag-o nga variant ang makapalala sa sitwasyon sang isa iya ka tawo nga may sakit kag may posibilidad nga gilayon ini nga mapatay bangod man sa pag-angkon sang COVID-19. Amo nang hambal sang US Centers for Disease Control and Prevention. Kay hambal pag nila may kasarang man ang mga bakuna. May kasarang iya ini ang mga bakuna sang COVID-19 sa paghatag sang proteksyon batok diri. Abi ninyo sa tuod lang sa mga kilala nato dito sa US. Primero to, kung di daw kapawala lang sila, kaya wala sila gapati, subong, gasala sila mo, nan. Tuod gid na siya. Kay kadasig sang paglinatunay.
gasala sila nga kinahanglan mabakunahan sila kay may mabulig ang bakuna sa ila, makahatag sa ila proteksyon. Actually, una nga na-detect sa UK researchers ining bago nga variant sa itong September 2020 last year, no? Kag subong nagalapta sa London, kag sa South East England, suno man sa CDC. Halos 15% sa mga tao tuya nga hayag sa mga carriers ining variant, madali nga makalaton kumparar sa 10% sang infection rate nga may angot sa COVID-19 virus. Ina base man sa report sang British public health officials. Suno man sa report sang The Atlantic ni Zeynep Tufekci na ang mas nga makalalaton nga variant sa COVID-19 ang mas delikado. Ti ko nagaaway pa lang ang tanan sa pandemic pero may ara, let's say sila nga kung nagaaway pa lang ang tanan sa pandemic pero may ara gulpi lang, no, nga nag-evolve nga mas madasig ang paglata sa ina nga variant, mas peligroso ina kung mas madamo ang magalala sa COVID-19 na ina tungod nga mas mataas kung magdoble pa ang malatnan sa among nga variant. Kag sige-sige ang paglapta sang infection, kag mas iya nga magadamo ang kaso nga mapatay ang isa ka infected. Ti dapat mangin alerto ang tagsa-tagsa kag maghalong samtang ginahulat may naton or yes naton dala na kita dira, no? Ang klaro kung daw ano kadasig ang paglaptas sini, amo na kinahanglan dublihon ang paghalong sa kaugalingon. Samtang ginasiguro pa ang exact data kag amo ang paghimo sang aksyon. Pero abi ninyo ginpakita bala sa data sang United Kingdom, ginpakita dito nga ining bag-o nga variant hindi na maka-infect, na? Hindi na siya maka-infect sa mga nahatagan na sang bakuna sang COVID-19 nga ginpatigayon pag-inject sini dito sa Amerika hambal ning later na ti sa siling na amo nang ginahambal nga may epekto bala ang karon nga COVID-19 vaccine against sa bag-o nga variant. How effective kuno? Ti siling sa mga expert nga ang COVID-19 vaccines ang may pangbato gihapon batok sa bag-o nga variant kaini. Kagin mention man ni Dr. Anthony Fauci ang top US infectious disease expert nga ang data from Britain palatandaan ina nga ang vaccine ang may inugbato iya sa virus. Pero para sa US, ila pa na iya ginatunan sa gihapon para suno sa ila sigurado bala. No? Kay ti kung tan-awon naton kadasig sang pagsaka iya sang kaso dito sa US sa karon natungod sining COVID-19 pandemic. Ina-informasyon nga gin-share ni Tita Wilma sa inyo karon nga hapon. That's why nga bisan pasalamat kita nga hambal sang Department of Health diri sa iton sa Pilipinas ini nga semana mahibaluan kon bala may ari na nga kaso sina diri sa iton. So, within this week hindi na naton ni ipaghulaton kabay pa nga wala lang. So, let's cross our fingers and pray nga wala lang ya diri sa iton sa Pilipinas. Amo na siling naton mangin amo sina kaayong epekto kun kita tanan nagaisaman sa paghalong paagi sa paghatag proteksyon sang aton tagsa-tagsa kakaugalingon para man sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya kag syempre sang aton komunidad. Alas 2:32 Action Radio Philippine Standard Time. Again sa aton man mga kauturan dira kung kinanglan ninyo cash, kinanglan
2:34 Action Radio Philippine Standard Time. Balik si Tita Wilma pagkatapos sini. Girly Kalipong, mayong hapon lang watching live from Kabangkalan. Salamat gid sa inyo kag mayong hapon. Tamyaw lang sa family Kalipong sa Barangay Karulaan, tita. God bless po. Eddie Laos, Tita Wilma, ari lang kami gyapon ni nanay. Ni nanay. Okay. Salamat man. Wilma Cabarles, Action Tita Wilma, good PM. Salamat. Jocelyn Libuon, Despiho, mayong hapon. Nunoy Manuel, mayong hapon tito watching from New Zealand. Good afternoon lang dira, Nunoy Manuel. Happy New Year, ha? Kag Erwin Gonzalez, pamati lang kami diri sa Maaw. Salamat gid sa inyo dira, no? Dala na da sinday Giselle Franco, Tita Wilma, diin ayon ang sunog lapit sa Takulingkod. Basta commercial establishment na siya, na? Sunog sa report ni Action dyan daw, bodega siya sang mga daw storerooms ang ila sini mga gamit, mga bayo, Okay. Mario Garcia, monitor lang sa Pandanon, Don Salvador Benedicto. Sign on to sign off kami nga naga-monitor. Okay. Ang Angela Liarte gayon dato, of Tutungwan, Barangay Felisa. Sa mga taga Barangay Felisa, dira mayong hapon lang. Good afternoon, Ma'am Wilma. Happy birthday to Doreen Maban or Bigoso on her birthday today. Thanks a lot. Keep safe, everyone. God bless us all and more power. Yes, kay Ma'am Elizabeth Malaki Gamala. Okay, siling ni Sir Noel Amar. Siling niya sharing and likes done na. Kag Raymark di maraye diin ang sunog. Natahan hambal ko na ito kaina. Okay, more power to your program. Thanks you, sir. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Hi po, Teresita Constantino Agra, Jim Chen, Alfredo Sapa, Damo di Bumbero, Labay, Pagkato Tecoling Road, yes, salamat gid. Monitor lang ko di sa may tugnaw. Adira sa may Mabini, Valladolid. God bless. Susan Paharilio. Bahala na Iliot? Yes. Nasabat ko na ng pamangkot. Okay, COVID-19 niya ko na hambal ni Hil Iskander, mga anak ka mo. And Micah Chuarusquillo, salamat gid. Okay, Okay. Karon naman, balikan ko lang ng inyo sa mga greetings. Relax lang ka mo dara. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Aha! Sa aton sini mga birthday celebrators, syempre happy birthday para sa inyo. Happy birthday sa aton birthday celebrators sa karon nga adlaw. Yes, happy birthday kay Rizel May na paton Guanzon. Hinablos ni Maricel na paton Alik. Yes, happy birthday. Kag sagyan pagwitman ni Ma'am Elizabeth Malek Gamala, happy birthday kay Doreen Maban Orbigoso on her birthday today. So sa ibang paginaton nga mga kauturan nga nagasaulog sang ila sa ni birthday, happy birthday. Yes, no? Ang aton sa ni wish para sa inyo syempre good health, more blessings, and be happy always. Alas 2:41 Action Radio Philippines Standard Time. Kadto na kita Tita Wilma sa pagbasa sa mga zodiac sign para man sa mga horoscope karon nga adlaw. Okay, Tita We. Una-una naton ang zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 21. Disyembre 21 tubtob Enero 19. Abi mo bala Capricorn karon nga adlaw, happy ka, na? Happy ka nga tun-an ang sinseridad sang imo investor nga may ka-partner ka sa business mo kung may business gid man ikaw, no? Ang imo pagka hands-on dako na ina iya nga factor nga ma-achieve mo, na? Ang imo ginahandom nga kaayuhan para sa imo negosyo. Magmaswati mo naman ng mga numero 5, 15, 23, 33, 41, kag 11. Ubi is your lucky color. Ubi purple, ha? Okay, Aquarius. Ang mga Aquarius, mga nitaw, Enero 20, tubto Pebrero, 18. Okay. Bisan may mga pagtilaw nga nag-abot sa imo kabuhi, Aquarius, karon nga adlaw, pero mangin malipayon gihapon ikaw. Padayon na lang ang imo pagkamainubuson para malikaw ikaw sa gamot. Mga maswati mo naman nga mga numero 2, 21, 15, 31, 43, kag 35. Honey yellow is your lucky color. Sa mga Pisces naman, mga Pisces na tao, Pebrero 19, tubto Marso 20. Yes, Pisces. Ang imo balatyagon nga malipayon, no? Sa inyo dira pag tinipon-tipon, madala mo inatubtob sa imo trabaho. Kag mangin productive ikaw bugos nga adlaw. Maswati mo naman nga mga numero 2, 25, 13, 14, 42, kag 25. Scarlet red is your lucky color. Aries, ang mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Pinsaron mo na lang permi ang mga bagay-bagay nga magapahalipay sa inyo. Makatagbala sa imo kalipay na. Gikan dira, himuaman ang imo mga plano. Mga maswati mo naman nga mga numero. 2, 23, 35, 50, 14,
43-9. Mocha brownish your lucky color. Ang mga Taurus naman. Ang mga Taurus na tao Abril 20 to Mayo 20. Ang imo bala Taurus inner being active ina kaayo. Kag mangibabaw ina sa mata sang katawhan. Pag-impus na imo oras upod sa imo mga palangga sa kabuki. Mga maswerte mo naman nga numero. Ay, Taurus ko. 8, 35, 32, 23, 14, kag 12. Electric blue is your lucky color. Yes, Gemini. Ang mga Gemini na tao Marso 21, tubtob Hunyo 21. Ang mga Gemini amuse gidya sa mga mga bago nga mga ideas. Sa imo malipayon man nga balatyagon, ma-attract mo ang mga investor kung may negosyo ikaw kag yes, may mga opportunity. Maswerte mo naman nga mga numero 2, 7, 25, 14, 35, 41, kag 38. Satin white is your lucky color. Nabatian nato ng unang abahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para yakaroon nga adlaw Martes, Enero 20, kung Enero 5 tuig 2021. Yes, dito oo. Hindi nyo ni pagkalipatan ang itong DTX 500 capsule para sa Standard Time, mabalik pa si Tita Wilma pagkatapusang mga ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
inspirasyon sa pagbutlak sa adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Prepararaan ay kita dira para man sa iton coffee break dugay-dugayo po ang Zen Tita Wilma, dira kay Tita Judith Caballo, no? Dira kay Tita Judith Caballo sa May Kawayan. Mayong hapon lang dira, salamat gid. Kay Lieutenant Abigail Donasco sa Nokpo. Yes, ma'am. Good afternoon and thank you so much. Great lang dira family Malabor sa Barangay 1 Isabela, salamat gid from RC Kuray. Kag kay Girly Kalipong, ba, watching live from Kabangkalan, tamya ko lang, family Kalipong sa Barangay Karulan. Salamat gid Tita Wilma and God bless. Okay, tapuson anay ni Tita We ang mga nabilin ng mga zodiac sign para sa ating horoscope karon nga adlaw. Ari na kita sa Cancer. Ang mga Cancer, amo ini mga nataw Hulyo 22, Hunyo 22, Tubtob Hulyo 22. Abaw. Ang imo pagbiyahe ba makahatag sa imo katawhay kag kung mahimo tagaan mo man break ang imo kaugalingon para maka-relax ikaw. Tagaan mo atensyon, panahon ang imo ikaayong lawas. Cancer, mga maswerte mo nga numero 6, 15, 21, 35, 33 kag 42. Your lucky color is hot pink. Sa mga Leo naman, mga Leo, mo ining na taong Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Yes, Leo, ang inabalang imo balatyagon,
inang imo bala tiyagon nga pagkamaalwan. Amo gid din na magahatag sa imo sang dugang nga grasya. Kag makahatag man sa imo sang kahigayunan para nga mabuligan ikaw nga matapos mo inang mga plano mo para sa kaayuhan sang imo pamilya. Mga maswati mo naman nga mga numero 11, 5, 25, 51, 32, kag 43. Ice blue is your lucky color. Virgo, ang mga Virgo naman amoy naman ini mga nataw. Gusto 23, tubtub, Setyembre 23. Yes, Virgo. Abi mo may bago ikaw nga nadiskubrihan karon nga adlaw, ha? Kung ano man ina Virgo, amoy na maghahatag sa imo sang kalipay. May damo pa ang mag-improve sa kaugalingon mo. Virgo, mga maswati mo nga numero 7, 4, 14, 32, 25, kag 11. Orange is your lucky color. Okay na. Sa ilo kita sa Libra. Ang mga Libra, mo naman ini mga netaw, Setyembre 24, tubtob. Oktobre 23. Ang imo bala na andan nga himuon, Libra. Iga-appreciate ina o kon yes, i-appreciate ina. Pero, hindi ka man magkahadlok nga i-try ang Tita Wilma, mga bago nga pamaagi. Tilawan mo man mga bago nga mga pamaagi. Gina-appreciate nang nahimo mo. Pero mas nami pagin may mga bago. Ha? Tilawin, diba? Mas nami pagin dira. Mas wati mo naman nga mga numero 10, 20, 28, 42, 32, kag 15. Crimson red is your lucky color. Ang mga Scorpio naman, sa mga Scorpio, amoy ni mga netaw Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Angkon mo ang katawhay sang imo balityagon nga makahatag sa imo sang edge para mahimo mo ang tanan nga bagay. Mahimo ang tanan nga bagay sa epektibo iya nga paagi. Mga maswati mo naman nga mga numero Sagittarius, Scorpio, Scorpio, mga maswati mga numero 3, 31, 35, 13, 14, kag 25. Sign blue is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman itaw, Nobyembre 23, tubtub, Disyembre 21. Ang mga Sagittarius, malipayon sa karon when it comes to love. Karon lang yung adlaw, ha? Hindi pagpaligara ang kahigayunan nga mangin blessing sa imo isig katao. Nga mangin blessing kabala sa imo isig kat, okay lang na siya, na? Pasalamat ikaw. Mas wati mo naman nga mga numero Sagittarius, 8, 24, 14, 26, 32, kag 15. Ivory white is your lucky color. Nabatian niya ito ng text na ito ka mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope karon nga adlaw. Alas 2:57 Action Radio Philippine Standard Time sa siningabahin of din ninyo si Tita Wilma sa aton anay pagpangamuyo. Para sa pandemic nga itong ginabangatubang na ang orasyo imperata batok sa COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus kag sang balatian nga iya gindala
kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Hanggang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, sa sinigabahin, si Tito Wilma magapaalam na sa inyo. Ang mga palanggan ito nga mga tagpalamati madamogin nga salamat. Dira kay Cedric Hagurin Tihada, salamat man kag kay Miguel Nambong. Jan Seva Pabilona, okay, happy birthday to you. Kay Martin Aliling man, ba? Happy 43rd happy 43rd anniversary. Boylugan Brotherhood, dili sa Moises Padilla, salamat. Mabuhay Action Radio Bacolod, harin ina kay Mike Jan Seva, salamat kid. Alas 3:02 na si Tita Wilma magapaalam. Salamat gid sa inyo pag-upod sa karon nga adlaw nga edisyon sang This Is My Life. Pero antes mine ang aton Bible verse for the day. Halin sa Matthew chapter 7 verse 21. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father who is in heaven. Sa liwat salamat gid, buwas na naman. Standby sa may tahong neton nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, numero 1 sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.